sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, livelihood program sang probinsya nagapadayon apisar sang COVID-19 pandemic. Napulo kabag-o nga mga kaso sang COVID-19 na record sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagsaka na sa 24 ang mga Pinoy nga nasamaran sa pagsigabong sa Beirut, Lebanon sa tong Martes nga adlaw. Suno kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Brigido Dulay, kalabanan sa mga nasamaran ang mga household service worker. Kapinduha ka Pinoy household worker ang napatay, samtang maisa ka seaman ang missing. Suno sa Philippine Embassy sa Beirut, napulo sa 11 ka mga seafarer ang una nga na-report nga missing ang nakita na kag safe na sa karon. Ang napulo ka mga crew sa Orient Queen Cruises ang nakaangkon sang minor nga mga kasamaran. Una naging palayag sang Lebanese official ang highly explosive ammonium nitrate nga nakatago sa warehouse sang pila ka tuig ang kabangdanan sang pagsigabong. Porte sa pagkatunog nga lupok, gahog paas ang mga building. Amo na bla ka delikado magtago kasini sa isa ka lugar nga hindi matalupangdan tinuig nang nakaligad. Guro na tamaan ka init bla. Sus, umigrab subigabong. Ga kawasak ang mga building sa among lugar. Sa malain nga palad, pila sa mga Pinoy ang nagkalamatay, pila ang mga nagkalasamaran. Amo nang siling naton kahapon, ang pagpabinturar duha ka bagay, mangin madinalagon ka o kon kapaslawan, kag posible madisgrasya o kon magadulot sang kamatayon. Ang aton lamang nga ang gobyerno maghimutikang ngayning aton mga utod nga nagkalamatay makapauli diri sa pungsod Pilipinas nga ginahulat sang ila mga pinalangga nga pamilya. Kabay pa, madasig ang paghulag sang aton gobyerno. Purti kasubo sa mga panimalay nga nawad-an sang ila pinalangga sa kabuhi nga nagpasimpalad palamatagaan sang maayong kabuhi ang ila mga himata dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Muning anay, sa aton mga plantador sang tubo, gamay kag dalag. Las 4:46.
Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:53 na morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Salamat sa Diyos, Biyernes na naman. Kamusta ang bilog nga Bacolod? Kamusta ang bilog nga probinsya? Maulu-ulanon ang panahon. Mabugnaw ang kagahon. Sa gihapon ng amon patrol, wala nagadulog padayon ini. Nagalagulad sa mga dalanon. Ginatsikyar anano ang mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. Kamusta ang mga presyo sa merkado? Kamusta ang sitwasyon sa dakbanwa sang Bacolod? Karon nga aga, updan kita sang aton patrol. Balita sa patrol. Como Biyernes, okay? Sigwapara na. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Matugnaw nga aga, Action Fred, kag sa tanan naton nga ka-aksyon, padayon lang duhalin kagabi, nagasigi tulutalit si Action Fred, no? Kag diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, although nga nagatulutalit ang mga ka-aksyon aton nga mga street sweepers, Action Fred, nagaubraman sini sa ilang nga trabaho. Kag ti kun tanawon ta makonsider man ni sila Action Fred sa gihapon man mga non-medical frontliners. Bangod nga ti ginapabilin sa gihapon nila nga matinlo ang palibot sa syudad. Kag ti syempre ang mga basura, Action Fred, di sila niyang gatipon gid nga ti kabalo naman kita nga may mga bakterya kag higko man, Action Fred, pero wala sila nagapang duwa-duwa nga ipabilin ang katinlo sang syudad. Ang ato, Action Fred, nga mga pasahero nga salakyan padaya naman sa pagbiyahe kay ti duwe-duwe alas 5 na ang iban may mga trabaho, Action Fred. Como Biyernes subong nga adlaw ti ang iban nagambal gid. Thank God it's Friday. Bangod ko ang iban pa empleyado, wala sila sang trabaho, umpisa naman buwas nga adlaw kag Domingo, balik naman, Action Fred, sa Lunes. At least makapulo-pahuway sila. Kag ang iban nga mga empleyado malipay man kay ti makaspend sang quality time sa ilang nga pamilya. Kag makatuman man, Action Fred, sang stay at home. Kung wala man lang sila sang trabaho, pwede lang magtinira sa ilang balay bangod nga ti wala sa gyapon vaccine ining COVID-19 nga mas maayo na lang gid nga magpabili na lang sa tagsa ka mga panimalay para mangin safe, Action Fred. Kay pres kahapon nanguna naman ang Negros Occidental sa mga lugar sa Western Visayas nga may pinagkadamo nga bag-o nga COVID-19 cases nga na-report. Inibase man, Action Fred, no, sa DOH 6-case bulletin, kundiin sa na-record kagapon 93 ang COVID-19 case sa Western Visayas.
Sa Negros Occidental, 37 kahapon ang Fred ang nagdugang, samtang may 4 naman sa syudad sang Bacolod. Pero tiyaw Fred yun pakita man sang DOH ang status sang Western Visayas nga most commonly 90% sa mga COVID-19 cases diri sa rehiyon mga asymptomatic action Fred kag T7 masobra 7% ang may ginabatsyag nga influenza like illness kag 1.96 naman ang ginakabig nga severe acute respiratory infection. Action Fred, naglabay kita sa Corazon Locsin, wala labot nga nagaulan, by suspension gid Action Fred no kag temporary nga gin-suspend sa gihapon ang OPD services Action Fred sang Corazon Locsin umpisa kahapon nga adlaw. Ambot silingon action din linong. Linong Action Fred do nalipat-lipat kita paglabay. Oh, hambako do. Wala may galinya how do wala sa may mga nagapamayong kay kisabisan ga ulan may mga nagapamayong nga pasyente pero ti tanawon mo Action Fred subong wala gid ligwa libre ti tanawon hamak mo Action Fred no ligad pala dagin natanaw nga kadamo permisan tawo pero bangod nga may mga personnel sang Corazon Locsin na nagpositibo ti apektado man ang iban nga ang ikaalawas ang iban Action Fred no kaya nakapaminsar kami gani action nani paano na lang ning iban nga nagamasakit gid Action Fred diin na lang to sila ya nagpa-check up man pero ti we know gapangita man sila pamaagi para man sini sa ila ikaayong lawas. Para sa complete nga management sa inyong liver detox mag DTX 500 kada adlaw kay ang DTX 500 Balitahalin sa patrol ang ka-action nyo, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:58 na ang panugyan lang sang Aksyon Radio extra nga paghalong. Hindi lahog-lahog ni ang COVID-19. Base kon maigo ikaw i-kwarantina ikaw 14 dias kag ipangamuyo nga magayo. Apang may disgrasya nga matabo kay ini nga balatian maka mamatay. So halong Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:59 na libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01.
Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Sang petisyon halin sang lagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte ining anti-terrorism law, dihamak ka mga petisyon, dihamak ka kwestiyon sang legalidad ang ginpadala sa Korte Suprema. Ang report kahapon mga 25 na ka mga petisyon ang napile sa Korte Suprema. May bag-o naman nga mga nagpadala sa ila petisyon kanday anay Senador Rene Sagisag, Attorney Nere Colmenares, NUPL President Edre Olalia, UP Loden Pacifico Agabin, kag anay Vice Presidente J. Jomar Binay. Dihamak nga mga petisyon ang nagdangat sa Korte Suprema. Di ang Korte Suprema gro ga lalain man isang review halabasa sa mga petisyon kung nga gina-question ang legalidad sining pagdeklarar laye sa anti-terrorism law. Puerte, no? Ilang taon ta ang wisdom sa Korte Suprema importante para bisan paano mapabutyag nila ang ila pagtuon kon bala may ara rason balido man ang mga reklamo sang mga nagpetisyon batok sining anti-terrorism law. Bisan simbahan sini hindi konforme kag iban pagid nga mga sektor. Bangod may pila ka mga probisyon suno sa ila nga masyado kadelikado kag posible magatapak sang kinamatarong sang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatiman. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Morning sa aton mga mangunguma, problema, nubo ang patubas, may solusyon. Gamit kamo, unique complete fertilizer, pinasay nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 kasako sang unique complete fertilizer kag isa ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. I-follow up ninyo sang 3 ka unique complete fertilizer kag isa ka sulfato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag
tinggas nga pinasi. Resulta, maayong patubas. Gusto nyo, pagbag-o kag pagtinal nga pagpanguma, magbag-o na kamo. Gamit na sang unit complete fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Bangod sang anunsyo naman ho, sang Department of Transportation nga kinanglan sok-sok agad sang face shield sa pampubliko nga salakyan. May face mask na sa, may face shield pa kita. Karon, ang negosyo porte, ang presyo gasaka, masig obra ang pila naton ka mga kauturan. Maayo man ikong kaisano, makabulig mo siya sa negosyo. Daw hindi ko maintindihan anong ato ni man, makaginawa pa tamayo sini. May face mask ka na, may shield ka pa. Ba, porte, no? Inibla nga mga tsura naton, sa una, sa pelikula talang makita ni, no? Nagsaka sa bulan, kagiban pagid. Di ko magsigi-sige pa ni, kundi kita maghalong, basi pila kaadlaw, sok-sok na gigita ya. Hindi lang sang face mask, hindi lang shield, kundi pati ang aton sini mga biste. Basi ko magsok-sok kita parehobla sa mga astronaut galakat sa dalan, ga baka-baka, kay puti kabugat sang aton sini ginasok-sok kung maglala pagid ang balatian nga COVID, kabay pa. Matap na ini mas temprano. Ay, huo. First time man kita ka-experience ba? Sang amo sini nga klase kagaw. Kag bilog nga kalibutan gid ang inigo ya. Ang malain pa kay ang pila ka mga kapungsuran nga manggaran, bangod kay mati kisa tiga-ulo man, ga protesta pa gani sila ya, nga apiliton sila magsuksok sang face mask, kay suno sa ila, ginatapak ang ila kinamatarong. Wala sila gapate sining mga kagaw nga ni. Ti linibu-libong patay iginaigo na namitan ang kagaw, samtang may nagalagaw, tapikan ka ga-enjoy ang kagaw. Ti dire sa aton, istrikto na gid, may nagakaigo pa. Tilang tawabla? Ang istrikto sa Negros kag Bacolod, 40 na gid. Pero hindi mapunggan. May nagkalaigo pa. Bisan doktor kag nurses nagkalaigo pa sang COVID-19. Ti kita nga sibilyan, hindi kita magpatiga ulo, hindi magpabinturar, ining patikal-tikal bla kabugalon nga wala ga pati sining kagaw, abyan basi wala man naton gina pangamuyo, hindi magpabinturar basi kun iguon ka kag magtalangison ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon nga imnan ko kuno sang Santon Plus Gold. Kasulod sang 2 ka semana, nakupos na ang mga hubag ko. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Sa mga butika. Mga Momshies! Ready na ba ka mo magluto? Hindi ka mo magbakal sang illegal nga gina-refill nga butane canisters. Kung luyag ninyo sang barato, mahapos gamiton kag safe, maggamit sang Gaslight, ang LPG sa returnable canister. Upod ang Easy Kalan Stove, ini ang nagasunod sa international safety standards. Gani makasigurado nga safe ang kusina, balay kag bugos mo nga pamilya. Sa Gaslight, garantisado kag hindi garantisabog. Dumdumon, magbaka lang sa otorisado nga Gaslight dealers. Para sa dugang nga ihibalo, mag-contact lang sa Panili sa telepono 4583196 o kung mag-text sa 0942-366-9089 makitaan sa SJ Building, Santa Clara Drive, Bandalagan, Bacolod. Sa irunta, gikan ni Dr. Emmanuel Rivera, Hospital Director. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom
lisanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
Gamay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Mga balita naton sa City Hall, napulo ka bag-o nga mga kaso sang COVID-19 na record sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Balita City Hall. Detalye ni Upod Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May kag-action Fred, gin-confirm ni Punong Barangay Ricky Mijares Sr. sa Action Radio Bacolod nga mayara sang dugang nga pulo ka mga COVID-19 cases ang Purok Mahimulaton, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Mijares Action Fred nga lakip sa mga nagpositibo amo ang Purok Chairman kag ang siyam niya ka mga himata. Ginklaro ni Mijares Action Fred nga ang mga nagpositibo ang gindala na sa quarantine center sang syudad. Tinalikdan pang simana antes nga nagwa ang resulta kahapon nga adlaw. Ginpahayag ni Kapitan Mijares nga ang Balay Action Fred sa mga nagpositibo ang 150 meters ang kalayoon gikan sa balay sang Panday nga napatay bangod sa COVID-19 nga residente man sang Purok Mahimulaton. Bangod sining Development Action Fred, mayara sang 7 ka mga balay ang ginpaydalom sa lockdown sa Purok Mahimulaton. Ginpahayag man ni Mijares nga nagnegatibo ang iya resulta sa swab test pero sa karon under home quarantine siya sa gihapon tubtob nga matapos ang 14 dias nga mandatory quarantine. Ang ato na nga pasyente nga pulo bilog gindala na kung quarantine kagang si isa na pulok chairman positive pamilya nga gindala to kag nagabot sa ilang swab result positive sila nga pulo. Nabatian si Punong Barangay Ricky Mijares Sr. Sagod malikawan ang mga masakit dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang Santon Plus. Sa mga butika. Basta Kape, mag-life extend. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng
Action Radio. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa
iladang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yung kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Mga balita naton sa Kapitolyo livelihood program sang probinsya nagapadayon apisar sang COVID-19 pandemic. Balita Kapitolyo. Detalye sini ukod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Hindi makasabalag para sa gobyerno provincial ang pagpadayon sa mga livelihood project sa kuna program sa nakalain nga mga banwa kag syudad. Bilang pamatuod, gin patigayon o kung gin pangunahan ni Governor Bong Lacson ang pag-turnover sang breeder piglets sa mga animal breeders sa banwa sang Ilog, Candore, Kawayan kag Hinubaan, kalagip ng sunod sang Sipalay kag sunod sang Kabakalan, taran sakop sang ikaanong distrito sang probinsya. Ini ang kabahin sa Provincial Animal Genetic Improvement Program. Suro kay Lacson, dako ang isa nga pagpati nga madinalagon ang ini nga proyekto para nga maka-alabantar sa pangabuhi sang mga negrense nga subong apektado man sa pandemya sa COVID-19. Mayaraman sa Pekin Duck Multiplier Farms nga gininaugurahan sa banwa sang Kawayan kag Sipalay. Ang turnover ceremonies kintabungan sang nagkarainlain nga mga opisyal sang 6th District sa probinsya, pati na ang provincial veterinarian nga si Dr. Renante Desena. Ang mensahe ni Governor Bong Lacson. So Manila, problema sila sa supply, nagkakadto sila sa probinsya para magbakal. So subong Negros Occidental nakabatsyagin sa kaayuhan, no? Especially sa mga nagabuhi sa baboy. Umana lang, hindi kami pangalingon and I hope na ang pingan nyo gid ning
mabato ninyo kag every year no committed kami na buligan ang inyo industriya. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinobaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 na mga blatter entry pagkatapos ni. Ako po si Dr. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test.
Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Dan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, tulitaw man subong ang blatter sang kapulisan kag dutay lang man Action Fred na nagkaladagpan ng mga violators nga naglapas naman sa ginapatuman o kung base sa EO ni Mayor Bing nga wala pagpatuman sa social distancing kag wala pagsuksok sang face mask. Bangod nga ang police station number 2 lang Action Fred kag police station number 4 ang may violators nga nadagpan, 8 sa police station number 2 kag 7 naman Action Fred sa police station number 4. Nagaganhagan gid man? Nagaganhagan Action Fred kay ti nagaulan-ulan. Aha. Ti amo nang hambal sa iba Action Fred duha lang na mo gapamuyong ang mga violators o kon ang mga manugdakop ang nagapamuyong amo nang hambal Action Fred. Basin na tugnawan. Pero anyway, Section Fred, arestado naman iya ang duha ka persona matapos ang bypass operation nga ginpatigayon naman iya sa San Carlos City Police Station. Kaupod man ang PDEA Negros Occidental Police Provincial Occidental Provincial Office sa buligman sa PDEA Iloilo, Antique kag Aklan sa bypass operation ginpatigayon kahapon Section Fred sa San Juan Tunga, Barangay 5, Siyudad San Carlos. Nakilala Section Fred ang mga arestado kay Joselito Babor alias Litoy, high value target kag kay Pipito Marabe na kundi nakuha si Election Fred ang 6 grams sang ginasuspetson shabu. Ang duha priso karon sa custodial facility sa San Carlos City PNP kag magatubang sang kaso nga paglapas man sa RA 9165. Sa aton mga kaaksyon, importante sa karon nga halungan man ang ikaayong lawas. Para malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, on minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.